komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:49. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 4:51. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong sining nga mga tagparamati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay. Of course, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, kag part sang Masbate. Sa kutob malabutan sa aton sining nga broadcast, liwat kamunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation Petsak 5 bulan gyapon sang Mayo sa tuig 2020. Kamusta nga ito sining nga mga kaaksyon sa kinandan sa Martes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan, mangin kabuylog naman ang puwersa sa aton sining nga mga patrol unit reporters in action. Assign na karon fielded na sa tagsa nila sining ka mga areas of assignment sa paghatag sang pinaka-ulihi labas natipon nga mga report, mga balita nga mabasahan sa pamantalaan lokal, buwas, una, pabatiam sa pagpangalagab. Inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Martes, nga presentation. Manaya-naya ang lakat sang panahon karon nga adlaw, kahapon Lunes. Lunes ang kahaponanon, kahapon nagtupa ang mabulubaskog nga ulan sa pila ka bahin sa ngaton nga probinsya. Karon nga adlaw Martes, way sa katupa, nagulugal umlang ang aton kalangitan.
Sa aton sini nga pagpangalagad Martes nga edisyon Action Report Afternoon Edition. Opda naman kita sa aton sini nga mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Boylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinagatang kurman Action Night Patrol Program, Action Night Patrol Program, Action Report Afternoon Edition, Martes na presentation, every Tuesday. Talos lang kita diri temporaryo sa trono ni Loverboy Action Marlon Hinovaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 6 minutos nga pagpangalagab inyo palatuntunan. Isa ka breaking news ang nagsulod diri sa aton sa News Center. Ang National Telecommunication Commission nag-issue sang cease and desist order batok sa ABS-CBN Corporation. More development will follow dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad. Ano mga balita nga bantayan nyo karon nga hapon, report gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Ang trono ni Loverboy Action Marlon Hinovaya sa Kapitolyo Provincial nga balita dalo ni Action Eden Aboso. Provincial Agriculturist Attorney Japit Masculino nagsiling nga ila ginapreparahan ang posible pagkulang sang supply sang bugas sa probinsya sang Negros Occidental. Ay, sabi ko ang Negros sufisyente sa bugas. Rice garani ang puswak lang kag timbuok lang ang pananom sa umay sa aton diri nga probinsya sa aton nga mga mangunguma. May posibilidad pa nga kulangon kita sang supply sang bugas sa Negros. Bantayan din nga kompleto nga detalye sang report ni Action Eden Abuso. Sa City Hall nga balita dalo ni Action Dale Salazar nadakpan nga tricycle kag e-bike karon sa Enhanced Community Quarantine sa Bacolod. Nagdangat na sa 254. Puwerteng damua. E-bike kag tricycle. Amo ang hari sang dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Ikaro lang adlaw mga 254 gid ka mga e-bike, tricycle ang nagkaladakpan. Mabakas di magpanakop ang mga K9 ni Police Lieutenant Rondel Tapang. Matapang talaga si Rondel. Marami ang nahuhuli ni Tapang. Si Police Lieutenant Rondel Tapang, siya ni ang hari-hari man sang Mobile Patrol Group MPG sang Bacolod City Police Office. Way labot sang mapisan man kag energetic nga chief sang Bacolod City Police Office Traffic Management Unit, Bacolod Traffic Authority Office. My good friend Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse. Karon man nga adlaw, alin sang aga hasta subong nga hapon. Uy, magutok-gutok ang aton sining dalanon. Damo mga salakyan ang nagwa sa ilagrahe. Ang nagpadulong sa pila ka mga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Hindi mo ni mapunggan yang salakyan magbiyahe. Ang importante, kompleto lang ang ila sini nga mga
dokumento. Apisar nga nagdamo ang salakyan sa syudad sang Bacolod, nangin may id-id man ang aton nga mga quarantine check-up points, inner kag outer border control sa Bacolod. Nangin eksido man sa ilang nga pagchekyar sang mga nagagwa pasulod kasalakyan sa syudad sang Bacolod. Di ba lokang iba ngingagaw man magpamalaklon, ang ibang nagahingagaw man transaksyon, especially transaksyon sa bangko. Importante dala nila kag bitbit nila ang ilang nga mga dokumento nga nagapamatuod nga sila nga nagabiyay kag nagalagaw sa Bacolod kompleto recados. Why ginaya question? Biyan control ina sang aton nga mga outer kag inner border control na hindi pasudlon ang salakyan sa Bacolod. Alam mo na hindi pasudlon ang salakyan sa Bacolod kay kompleto man sila sa dokumento, frontliners, mga ginadeliver nga mga pagkaon, even ang may mga home quarantine pass, nagadalikyat man, magpamalaklon sang mga kulang-kulang kag kinahanglanon sa sulod sang ila sininga puloy-an. No nga daw ang halos tanan do nakibot gid sa bulyong sa salakyan nga nagwa halin kay sang aga man ang salakyan sa flyover da sa may Araneta magsaysay. Ay puwerte. Ara sa babaw taytay mo say man ang diri sa kuano flyover sa Mandalagan bla Bata area highway. Ay katirin-tirin man. Mismo si Police Captain na Richard Pajarito, ang hepe sa Police Station number 3, doon nakibot man. Nagaling tayo sila niya, Action Eric, may matamay mo. Kompleto man ang ila papeles sa pagsulod sa syudad sa Bacolod. Hindi ko good. Importante nga sunod sila sa patakaran sa Bacolod. Kaya ang Bacolod napaidalom gyapon sa Enhanced Community Quarantine. Unlike ang bilog nga probinsya sang Negros, mga banwa kag syudad, napaidalom na subong niya sa level sang General Community Quarantine o kon GCQ. Amo na ang status subong sang probinsya sang Negros Occidental. Nano niya mga bulo balita sa national scene, Presidente Duterte nagpangayo pa sa ilo sa Ayala kag Pangilinan Group bangod sa COVID-19 crisis. Batian ko to kagabi ng ambal ni Presidente na nagapangayo ko pa sa ilo sa mga Ayala kag Pangilinan, sa mga makahang-kahang ko nga mga makahang-kahang kag matigdas nga tinaga aginbuyan ko titipuro tungkol sa COVID-19. Nakitaan taman ang ila effort kag bulig sa aton nga mga pumuluyo sa bilog nga Pilipinas nga nangin biktima sang COVID-19. Amo na iya. Kaya bilib amo na yung mga isa lang sa nabiliban ko kay Presidente kay kabalo sa magbaton sang kung kay isa balalapses siya man. Sa piyakabahin 3 gives scheme. Ginatuso para sa pagbayad sa utility bills sa panahon sang quarantine. Sa piyakabahin DILG ginmando sa PNP nga imbestigahan ang mga corrupt official nga involvado sa pagpanagtag sang ayuda sang gobyerno. Ini sadya ni damo gini ang ilamos kaso pro kung mapapatudaan man kung kay isa hindi ba kay tanan way tamang gina-generalize hindi kay tanan pero may pila ka mga opisyal be it LGU,
be it barangay official, gakatol gidya ang term siya nagakatol, nagakalam, ang kamot kung hindi makapanghilabot sang kwarta nga hindi ila. In other words, kawatan. Di mo ganyan ma-please ang tanan, ha? Why talaga generalize, ha? Guro, hindi sila ilisipon mula sa tudlo. May ara gidya opisyal sa banwa, sa syudad, even sa barangay, gakatul gidyang kamot. Kung di makakaukaw kag makapalapaw, kini dako gini nga pala mungol pro, yung kaso matabo, may mag-execute lang sa pidibet, kag may ara lang siling abi nga mabakod nga ebidensya. Damo gini magkalapariso kapapasakaan kaso kag kala suspended tungod siling special amelioration. Kaya di malipod. Dito ka rin nga lugar, Pampanga, may mga asawa, kabataan, sa mga barangay official, nag-uli sa ilang asap. After sa anunsyo kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa DILG, manggabagrot ang unto ni Presidente mo. Gauntat sa sangambalya pagkabalo nga may mga korap nga opisyal nga nag-atribiner, naghilabot sang kwarta para sa pumuluyo nga pigado. Sila yung nga may kwarta, ginuna pa nila ang kagulingon nila. Worse, kay ara pa sila sa puder. Dinamig hindi ko nako ka presidente sa DILG, sampulan ko gidya. Hindi na kasiling nga hulo hambal, hindi na kasiling nga ulo investigasyon na pamatud-an gid. Kako ng ebidensya, nagatudlo nga nagkawat siya, ka nagpalapaw siya, sang special amelioration, dapat tagaan gid sa penalidad. Due process will follow. Di man kay basta-basta nga pag-imbestigar mo, persohon mo daw ang tao. No. Tagaan mo sa naligwa kang tsansa man nga makasabat man sa akusasyon batok sa iya. Pero mo na siling ko, tagaan taging leksyon na. Hindi lang kasi siling samba lang. Kung ang ebidensya nagawaran kasyagid, kaging palapaw ya, ang kwarta sa pigado, tungod sining COVID-19, saka ang tagid kaso. Dapat tagid siguro i-prosecute, prisuhon gid, para magkaradudla ng mga animal ni. Ginauna pa nila yung ilayang pamilya sa mga tao nga pigado. Isipa bla, sawa to sa kapitan, bata, nablos siya, nagbalik sa kwarta sa DSWD, pagkabalo nila sa anunsyo kapi ni Presidente. Puerte, no? Ang kwarta tuod ti mo man kung isa makahalit man sa ibo mo. Importante nga ginadala mo lang sa husto. Di lang papasobrahigid. Kung sa mga pagkaon, timo lang, hindi lang pag-ihamal. Di ba? Timo-timo lang, hindi lang kasiling ihamal mo gid. Bilini man ang iban. Ilang tawon tanay kung anong outcome sa investigasyon Kay no less than si PNP chief nagmando sa CIDG natutukan gid kagusisaon gid ang mga korap opisyal ng involvado sa pagpanagtag ayuda sang gobyerno sang SAP ni para sa aton nga mga pigado. Sa piyakamahin DILG may nakitaan nga himbunanay sa anomalya sa pagpanatag sa ayuda. Timog siling ka himbunanay nagaisa bla. Di
Di pwede mo na nga sa DSWD, gahimbon ang LGU, gahimbon man ang barangay opisyal. May pag-isa ba? Parang ako no abi daw kuan lang, daw hindi bahol. As if gado kapino lang. PhilHealth, ginpanginwala ang report nga may balayran sila masobra 180 million pesos sa UST Hospital. Ay nano ni. Presidente Duterte ginmando nga ihatag sa asawa ang ayuda halin sa gobyerno. Gabi na kayo mo kung isang ambal ni Presidente mo. Nga mga apo mo ayaw yabla. Nga ining mga kwane, mga bana ni isang mga benepisyaryo sang porpis kag benepisyaryo sang SAP ni mga bana nila ni mga udok pagkuha sang kayuhan sa gobyerno kung hindi ipanahor iinom pagpuli sa balay hubog ginakastigo ang asawa manggabagrot manunto kagabi ni presidente mo damo tong ambal presidente sa kay DILG secretary anyo Yabi na sa managtagta kayuhan, irikta ta sa mga asawa, sa mga babaeng asawa, irikta ta ang kwarta, hindi pag-agi sa ilabana. Kaya ginapanahor lang kaga, ginainom lang pagpuli sa balay, hubog, kastiguhon pag-asawa. Oh, bogi ini kitang ulo ni Presidente gabi. Sa piyakabahin, PCR-based testing graduation ni Senator Gatchalian para sa mga senador kag staff na magakadto sa Senate building. Kilala nga mga ini sa mga dalag ko nga mga balita nasyonal diri sa atong sininga pagpangalagad Action Report. Afternoon edition. Ang latest gali nga update sa COVID-19 as of 4 p.m. karon nga hapon, May 5, nagdangat na sa 9,684 ka mga COVID cases ang na-record sa bilog nga Pilipinas. 9,684. Ang nagkalamatay, naglabot sa 637. Pero ginbawi ang mga nag-alayo, nagdangat sa 1,408. Amo na ang latest na bulletin sang DOH sa COVID-19 update. Pamati man ko kinas program ni Production Chief News Director Action Rex Kantong sa Ugto. Damo gyapon reklamo sa special amelioration. Damo reklamo nga wala makabaton. Damo reklamo nga wala matagaan. Sentro to kay nang Barangay Mandalagan kag Barangay Villamonte. Parenyo kag Flores sa Barangay Villamonte. Iulat-hulato nyo lang anay. Kaya kung ara ang ngalan nyo, sigurado ko baka baton gig kamo. Hindi ko malipat sa ginamba ni Kapitan Flores sa Barangay Villamonte. Kasiling siya sa mga wala matagaan blato. Sa last minute to nga pagtaganay. Sila ni Kapitan, ang wala matagaan, hulat-hulato nyo lang. Kaya ang DSWD sigurado kung mabalik na managtag, di ka mo kahulat, tig-agi daw. Ulat ka mo bala, basta may ngalan ka mo, sigurado makabaton ka mo. Alang-alam mga may ngalan ka mo to sa DSWD, di ka mo makabaton. I-posting na sang DSWD ang mga ngalan sa mga nakabaton. Ti karon ko nang imong ngalan nakabutang to. Kag wala ka makabaton, ti unfair naman na ya, di bla? Ulat ka mo bala, bari mga tao nga do magkalasungi, kag do magkaladusmo sang duso sang kagulingom na nila, kag reklamo, ha? Okay man na, may reklamo ka mo, pero tigil pataghala mga mo sa kapitan nyo, nga hulat-hulato nyo lang anay. Kipatagaan ka muna, kung nalista ngalan nyo. Otra kusa, sa wala matagaan,
nga wala malista ngalan. Lain naman na yung istorya. Kaya ginabalan, tadi may ngalan mong. Sa mga nagreklamo, yung dapat sila tagaan, kasi sila pigado, iplastar nyo ang reklamo nyo, kag ipadangat nyo sa DILG. Sa mga nagreklamo, bala sa mga barangay opisyal nila, suggestion ko, paano lang kamo kaso Man basta gani kwarta apagabalan, lumapatay ganyang tao. Mo man sa Tagan na bala food packs. Sa mambalan tanga, kami gutom na diho. Huwag kami matagaan sa food packs. Mapatay na lang kami di. Hindi kami maabtan ayuda sa gobyerno. Pila na kasi mana nga, huwag kami makabaton food packs. Mapatay na lang kami di. Tisa wala ang COVID. Kag wala man yung food packs, wala man ka mo nagsinggitan, nga mapatay ka mo din sa kasimana, wala ka mong gimuligan sa gobyerno. Karon ka may COVID, dayon yung nga pulok. Kag dayon nga daw magwa mo spanit nyo. Naway ka mo matagaan food packs. Nagakwan gidya, nagalaig gidya yung buot nila. Ay, ini nga mga tao, pura lang sang mayo. Budlay gid. Ina-explica na hindi pa ba mati. Kay mareklamo gid. Ginapatagal mo na, patagal mo na sa mga sirkumstansya. Kung hindi gidya magpamati. Tig-agi daw. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:15 na. I-check tayo nga ito sa nga Patrol 3 Navarra Patrol. I-check ta si Action John Diaz. Sitwasyon na isang bakulod. Abot-abot ni oras kung dabo pa mga salakyan nga naga-randa di ka naga-walda-walda sa atong sini nga mga dalanon. Yari si Action John Diaz sa report. John, may hapon. John, please come in. May nga po Action Eric sa pantalan nga mga ka-action. Actually, ang patrol karon live kita diri mismo naga-report sa area sa nga Mariano G. Medalla Integrated School diri sa area sa nga Barangay Panukoy Action Eric. Kay kabalo kagin sundan din naton ang pagdulong bra sining mga walo ka mga returning students sa University of the Philippines Visayas. Ini sila nga walo actually mga pumulo mismo sang sudad man sang Bacolod diri sa nga gin-accommodate diri sila kag subon ongoing diri ang pila ka mga testing of course nga ginapatigayon sa kaduha nga panalgan sining bulutuan actually rek no sang Mariano G. Medalla Integrated School. Mas damo possibly ang area sa Negros Occidental. Nga nag-abot sila mga 4:20 I think ang estimated time natin nga pag-abot na nila sa may Barangay Port Action Eric no. Let's check tabi kung makakuha kita initial lang details gikan sa ton nga mga kapolisan kay ari man di actually si Police Lieutenant Lester Liada no. Sir, pwede ko di gamay lang details. Upon action Eric, upon na Police Lieutenant Lester Liada sa Bacolod City Police Office. Operation Chief. No. Sir, may hapon, live ka sa Action Radio, pod natin natin section Eric, sir. Sir, so far, initial, sir, mga pilagin sila, sir, nag-abot, sir. Kaya na, no, actually, why pa mabalaan gid ang mga ngalan nila, pero as of now, may 8 kita diri nga nanaog. So, amo ni sa buong ginaplastar sila sa babaw, kung anong arrangement nila per room, and siguro, dugay manaog man na sila kay para sa house rules diri sa quarantine facility. Orientation. Sir, mga oras sila pala nakabot dito, sir? Nang sa bread ko, mga 4:30 ko no sila, and then nagabot diri sila sa aton, mga eksakto 5:00. Gin-accommodate na pag-abot dito, sir. So, ano yung sir matabo? Sa palibot, sa security naman, sir? So, sa amon, sa PNP, so, mabutang kita diri sang detail gid nga police. Okay. And then, may augmented man sila sang puso nato, no, mga halin sa city, and coordination man sang tanod barangay. Okay, so meaning, mga pilayan ka mga police sa sir? So, more or less, may ara kita nga naga-duty gid at any given time. Shifting na sila. Shifting. So, meaning diri sila,
Kasi mga pila, kasi mga 14 days possible. So 14 days, so depende pa na sa result ng ilang swab test naman. Oo. So, anong may mga restriction ka mas implement sa may palibot? Well, sa amon, as PNP, magadepende lang kami kung ano ang instruction man sa ilabi house parent, sang assign nga nurse dire. So, kung may mga bisita, so amo na, i-turn over lang namon sa duty house parent nila para kung anong instruction lang. Okay, para proper. So, balikan mo yung ilang police, more safety. Sa safety and security lang, to ensure man nga wala sang may malagyo dire. Kahit bawal naman sila magsulod amo ng primary school. So sa mga bisita, ang mga ginikanan sa mga atong mga estudyante, no, so they are allowed man nga mag dulong sang siguro sang kinahanglanon sang mga kabataan, but then this allowed nga magsulod dito sa Okay, dahil lang siya start sa mga gate lang. Gate lang din. So, hopefully, saan na sila ma-start sa charter ang anom? I think nang start na yung subong. After nga maka-orient na sila karon, na-start na ng duty. Pero iyak ano nga police, so headquarters, give or district? Actually, nang as of now, no, mga augmentation taning naga-duty dire. So, i-supervise man sila sang ilang senior team CEO and at the same time sa aton nga Station 8 nga naka-in charge nga area. Okay, sige. Action direct. Jan, di na ilang destinasyon sina? Halin, binalina nila. Hindi, ang destinasyon nila, di na sila makadto? Diri sa may medalya, action direct. Medalya sa amon sa barangay Panukoy. Diri sa Lighthouse. Pila ka bilog ng sa house da sa medalya? Walo action direct ka mga persona, diri ang i-house, diri nila, no? Kasi ang naka-start ni subong wala kani actually registration para sa bawasan. Initial familiarization man sa ilang mga kwarto kung Di nga lugar sila galing dyan? UP Visayas UP Visayas. Pero laban na ang walo na sa medalya, taga barangay Panukoy na? Yes. Ay, hindi taga Panukoy, taga Bacolod ni selection direct. Bacolod lang. Oo, hindi pa exact ang hindi pa abala ng address nila. Pero possibly lain yung lugar sa Bacolod. Lain man. May quarantine na sila dyan? Quarantine? Definitely, taga-Bacolod din sila. Hindi quarantine din sila, sir. 14 days na sila. Oo. After 14 days, balik sila sa balay nila, puli na? Yes, puli na sila action direct. Okay, depende sa di ba may mga swab test pa na, no? May mga testing pa na? Yes, i-conduct man din sa ila. Kompleto, tanan nga ma-process, i-undergo, ginila mismo action direct. Medalya, 8. 8. Ang iban, pila nagabot? I think nagabot 60 plus something. Yung iban, din ma-house. Iya ka province, actually, TV Magalona na probably ilang diretso. So, no? TV Magalona. Wala pa idea. Pero sa province, usually, sa may Yolanda Housing Project, action direct, sa may Santo Niño, sa may TV Magalona, dito na ang quarantine center. Pero nga ito niya, landiya? 8. 8. Ang amon sila i-house ang 8 sa medalya? Yes, dari sila. Okay. Sige, sir, thank you mga po. Sige. Actually, si Police Lieutenant Colonel Estreliada. Actually, ari man digani ang barangay council, isang barangay Panukoy. Okay. Sino da nga rada? Sino ang si Kagawad ato sa Maydala nagaplastar sa sino dang pwede tada ma-interview? Si Kagawad? Si Idol may. Si Kagawad Burgos o Kagawad Peter may noble. Si Kagawad pwede ta ba kwan si Kagawad ha? Hindi, dito si Kagawad. Kato sa dalan nag-redirect action direct. Oo. Direct sa disang kuno di matabo sa security nila diri mga tanod yung ginapang start. Kaysa di ba sa may salakya ka nasugat sa Panukoy? Salakyan service? Hindi service ka Panukoy, iya ka bus ka syudad actually. Okay. So back up ang barangay. Ang barangay mabulig lang deployed, no? Okay. May mga tanod ara tanod namon. Ari di mga 4 ka tanod diri sa Gua, pero kay napagabot ko mga 6 na di sila. Ang deployed action direct, no? Hindi available si Kagawad Peter Noble? Actually, lakad ko palapit sa iya. Okay. Kiboton ko lang. Kibot ka na sa kasi mo? Kagawad. Exosanay. Si Action Eric ka pumangkot. Kagawad bali ma-deploy lang ka mo tanod. Ano man? Tanod, sir. Mga pila ka tanod Kagawad? Bilang subong inbutang ta der service na siya, iya ka Philippine Army. Okay. Kung nadlaw mo na siyang tanod ta. Tanod. Pila ka tanod Kagawad?
bilang ginabutang ta day, 3 di karon sa gabi, 2 ta sa likod. Sa likod, 5 tanan. 5 tanan. Ang reservist, 5 man sila. Mga possibly. 5 ning service ta. Okay. Pero preparado naman yung kagawad ng sulod, no? Oo, kayong sa sulod, way na kano, kayong amo lang gid sa barangay sa perimeter ta. Perimeter area. Oo. Pero hindi ba problemado diri sa ibang mga residents? Pumulyo. May ara ginakakulbahan, puti na-brief naman sila guro sang sang taga-CTL. Oo. Hindi mo na diya Inter-agency kagawa task force. mga bisita sa eskwelahan mo dahil na sa sulod. Wala naman sa sulod. Oo. So, meaning, no ritual, as long as wala, may makagwa. Kaya sa mga tao, so, Oo. no? Amo nang i-secure lang wala sang may magluksod ang halin sa sulod. Amo mo lang ginada. Kagaway sila magsulod. Maglumpas. Kagawala sila magsulod. So wala man siguro kasi halin sa ginalinan nila ba't ko na quarantine naman sila mo. Wigin ano lang sang city tanga masiguro pag Hopefully, mga estudyante, ni magsunod. Kasi Oo. mga estudyante, oo. So, dapat, ang reminder sa lang sila ka, ibig kagawad dari sa ilang, dapat hindi man sila mag-comandal. Na-advise na isang puro presidente sa akin sa barangay ang mga pamalay nga rin sa gilid. Oo. Nga hindi Puro sila hanap buhay. advisable nga magkadto sa eskwelahan. Okay. Pwede sila kagawa sila panimalay pero hindi sila magkadto sa eskwelahan. Sila sa skilahan. Oo. Para at least for their safety, man. Oh, yes, sir. Sige. Semanta sa sulod kita, man may aram na sa sulod. Pero kamuya, ang inyo lang gidagaling perimeter, security lang gidagaling. Perimeter, sir. Oh. Kaya titanan niya nga related to sulod yan na. Kasi katutod yung mga salakyan na. Okay. Kaya masulod is labi or bas pamilya sa mga ano, hindi pwede ta. So, ang pamilya, dili nga ka, sir. Hindi lang sila, hindi na sila advisable ito nga magsulod. Okay. Kaya mo na kayo na-quarantine ta. So, nakabo na di kagawad, gusto kanyang bibaral or hindi naman kinanglan? May bara niya sa rare. Bilang ibalik niya sa karon, kaya ito pa sa sulod, yun na counselor. Pagkatapos nila ko na ibalik na niya. Ibalik na lang tayo. Oo. Okay, at least para ma-make sure sa mabalik nila nga do sa radyo, man galing nabiyak yan, may baral na sa kabay. May ato to set, may kanopy, ito may gabantay man to sa bunga tanod da. Pag mga 6 karon buslan sang reservist ta. Okay, wag problema. Sige, start ka naman. Yes, sir. Sige. Ikaw, tingkogin mo yung hapon. May hapon sir kag salamat kid sa Regards ako sa idol ko da. Mayong hapon tama. Regards ako lang, bal ni Kusunerek. Ate mapisan man ang upod gid. Amo na galing wala di sa kay program sa Sige. Anyway, tagawat tingkogin da. Katawag ka to tayo ha. Actually, si kagawad na pizza may noble, no? Oo. Ari din sa area. Oo. Kaya pala nagit sa po neton nga FB Live, kaya medyo may problema diri aton nga communication. Para na. So anyway, sa sulod, sekto gani naton, kung pwede aton lang makuha sa statement. Basta dugay-dugaya, kung available ang linya ni Councilor Cindy Rojas or Si Councilor ga? Ari din si Councilor Cindy Rojas, ari mo din si Councilor Almarie Termo. Nobero, why? Why? Kasi Councilor Novero, ang ako na information na nga ko update, nag-attend siya o nagpamati sa virtual meeting ang Director Mayor Bingo Herdia, subong sa iba ng mga local chief executive man Oo. sa may Pungsod, Pilipinas, ang Eric. So, muna ang kinacheck na ito diri, kay ini mga returning student from Iloilo, no? Lain sila sa mga ginaangan-angan ng mga OFW, wala. Gani. Okay, take on OFW, Councilor Cusary, last time to dito ni sila ginhawas sa may Graciano Lopezina Elementary School. So, buong dari na pilihan ang Mariano G. Medallia Elementary School of Surik bilang ilang quarantine area. Yes. Sining mga, ano ni sila, mga 8, no? Ka mga OFW. Oo. Tiron damo, i-actually, mga nagpinauli, ining mga estudyante, no? Pero yan ay kaprobinsya sa Negros Occidental. Oo. Kamo na ginalantaw din nato. Kagwalo ng aton, bakulod, dra ginhouse sa medalya. Oo. Itaya. No, sila, Andres, may medalya, actually. Ang ato din, tuyo, din kay Councilor, is kamusta ano din possible ng mga accommodation nga ilabi kaya tag dire, no? Paano di ang conditions ng mga estudyante sulod actually kasi student din sila. Kalabanan ba si prone bala ba si may mga minors na di kalabanan o mga college. Okay, balikan ta sa Action Jan Diaz, nag-report live dira sa Barangay Panokoy mo ni ang medalya ang serving palawayan sa mga estudyante nga dulong dira ining hapon, no? Para nga ma-check dirang lugar. Action Jan, please come back. Yes, actually, balik report kita din mismo sa lugar sa Niman nga hapon. Sa gihapon, ari kita din sa may atubang sang eskwelahan.
gina-check na to ko pwede pagkita gani kabalik sulod dito sa area kay kay na nakasulod na kita no I don't know kung na sila nga mga tayo pwede patakasulod dito pero anyway walo laman ni sila kamay estudyante diri mas damo-damo tong sa probinsya Okay. so mo to silang mas concern gidya kon nato nang tahon sila mga tinong familiarization pa diri sila kay kawalo ka ari sa may kadwa balang floor kadwa ka panalagaan kung diri ka bala sa may kilid maglabay action na rex ang askilahan, may Okay. gate di ba? No, so may tuo, may building na dara action extra na sila na house no. Ining walo tanan ka Kaya mga mga tagay tinipalibot pa persona diri. action erect. Check natin si councilor ko na rin si councilor ko na available na sila Ang action erect. importante ba anda ta kuno ang ila ma-extend ra nga bulig especially pagkaon i-supplyan lang ang mga estudyante ng arada Gani. Check tabi si councilor be. Ari si councilor Anne Marie Palermo action erect. Check natin si councilor no. Councilor, may hapon. May hapon, action dyan sa action radyo. Okay. Councilor, may mangkot lang ko, anong accommodation possible din para sa ila? Dito ko marami. Marami, no? Ito ka nakapad ng space para sa ila. Yes, and though everything is taken care of, no, and at least though, mayuman, though maski ako okay good. Oh, Yeah. ang ila matabo ni Councilor, kada room, kada isa sila, or depende na? Hindi, we have case sa DOH guidelines, so may certain meters or something Oo. na ma-afford Distance sila, sila. ma-distance sila. Kaya this is, the rooms are so big, Oo. na pwede ito mga, yung mga, mga 3 or 4. Okay. Kaya gusto namin nga kay ka-open, katama. Ligwa. So, ang air, Ligwa, no? sa night, and ho. So meaning we guarantee nga, pati pagkaon nila Councilor, we can accommodate ka city. But of course, so, Wow. namin. Parang sa mga family nila, they don't need for it. yeah. Oo. Kanda, kung ano na. So, aral lang lagi ako sa Dormitory nila. O, sa mag-bet. I mean, at least, they're well-guarded, and we nag-take care. Oh, so meaning na-check naman kaya Councilor ng ventilation. Direct. Antes kami kasunod, ang mag-edso doon na uli-uli idukay. Oo. Sige na preparar gid, no? And si Cindy and the rest of the one, gintan-aw gina beforehand na mag-ready ang mga facilities. Pero kung sa kumena ka nga family, di tulad sila sa sagwa. Yes, they have to. Kaya hindi man pwede na hindi gid sila kakit-anay-anay subong. Oo. But if they want to bring it, some food or kung ano pa para sila kabataan na ready, ibili na idulong na to sa ano. Oh, wow. Anyway, yeah, we would like to tell the families na kahit medyo wala anay. At least ari ng mga bata nyo, ari ng mga bata nyo. Okay. 14 days ang wala anay. Wala kari na din. Yeah, but it's also for their protection sa family mismo kag sa ilaman mga bata. Okay. Pamilyo sila Councilor. Yeah, sa UPB. Okay. Pero siguro ka-quarantine naman sila po. No? Yeah, sa dormitory, kung saan UPB, sobra pa na sa bukid, Oo. so, And then, the reality i-follow, ginilagyan ko na process. dapat. Oh, kasi ako naging employment of city. Yeah, kasi nakasakay sila mo, naka-travel sila in transit, so God forbid na, for what we're just hope and pray na okay ang tanan, including their health and Councilors are here na para mag-accommodate. Kaya mag-plastar. kag kita mo namon, at least na yun, at least kag isisindi, bilin pa to kay God. So, pagkita na kung mga Ikaw naman masakakasanay sila. okay na to, hindi ko isa ako pang mga pulis. Sige. Councilor, thank you. Again, may plastar si Councilor Action Erect. Oo. And ito mo ito naman yan na to. Si Councilor Cindy, nabilin pa diri. Para si Kaya Councilor gina-check niya Cindy. pang facility, no? Oo. I don't know kung mukha na ton si Councilor sang gamay nga statement man. Kaya tis Councilor Anne Marie Palermo diri. Ang yes mo ginaikot diri ang security, no? Ginunay diri actual personal security si Councilor Cindy facility siya, no? Pasilidad diri sa palibot sang quarantine center. Nagla-check kay diri ang mga gamit diri, ang tubig, ang kwarto action direct posible I diri don't know sa kung mga nakikita area. nga mga iloy, tatay sa mga kabataan da. Wala, Right. no. As of this time, wala action direct. Wala today may nakitaan nga nagkato diri nga mga family nila
na police lang diri ang ari diri karon nga hapon and ang mga barangay tanod kag of course ang iya ka City Health Office action Eric. Wala naman ang pinaka-audit natin ng sitwasyon diri sa may Mariano G. Medalla Integrated School sa may barangay Panokoy, Surad, Sang Bacolod. Ini pag-abot sa walo tanan ka mga returning residents di ka naman sa may probinsya sang Iloilo action Eric sa nagdamang nga hapon. Live report kikan diri sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz na sa buton sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan, live report dara sa MG Medalla High School sa Barangay Panokoy. Ara dira ginhouse ang mga estudyante na taga Bacolod nga nagtiner dito sa Ila Dorm sa Iloilo. So dira sila na ginhouse temporaryo sa sulod sang 14 días nga quarantine, no? Pag wala sang indication, feel free ang kabataan nga magpauli na sa Tagsalas de Kapuluyan provided at hindi mo siya giapunta na kagulugway sa ilabalay. At least Councilor Anne-Marie Palermo nagasiling nga daw siya mismo nakitaan ang lugar nga siya daw kaligwa, katawhay para sa sining mga estudyante nga mga residente ini sang syudad sang Bacolod. Importante nga isa kag nagaugyon, why ginaya problema, no? Pagkaunti, why man problema sa Batman sang syudad sang Bacolod. So, di ba kabalaka ang mga ginikanan sa sining mga kabataan nga ara sa mundira na house, no? Ang barangay Panokoy ti maga-secure lang ya sang outside perimeter. Na wala sang may makasulod ng individual, why siya may makagwa nga ara sa sulod. Ara man ang aton dira nga mga army reservist nga maga-assist ka magabulig man ang aton dira barangay tanod sang barangay Panokoy nga gin-schedule ni kagawad Peter Maymay Noble nga ang chairman sang Peace and Order sa mando man ni barangay kapitan Yolanda Bibing Noble. Para subong ang 8 ka mga estudyante. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:35 na. Kada 6 ang oras na ba? May hapon dira kay Charlie. May hapon dira kay Harley. Sa may bangga kipot pinisa ga monitor siya sa aton da. Kagawad Carlos Boboy Cabalo Jr. Mayong hapon lang kag sa bilog yang pamilya naga-monitor sa aton sining palatuntunan. Si Cherry kag Nonoy Duario and Kids dara sa Maaw ga-monitor man sa aton sining pagpangalagan. Si Toto Mani Lokyas tinatanyo lang si Ann Humayan. Si Toto Andrew Awanitis hara man no. Si Mary Grace Eugenio Fermin, si Tomas Bronyola ga-monitor dira sa Barangay Alihis. May hapon man kay Mr. and Mrs. Manuel ko, my good friend, dira sa Silay. Kapamatigid si Migo ko, Mr. and Mrs. Manuel ko and family, dira sa Dakbanwasang Silay. Si Marcelo Toledano, ga-monitor man sa aton. Amo man ang mga taga-barangay Mandalagang, tamyaw lang banaya si Edwin Locsin. Alin kay Jeremy Locsin ang panamyaw. Mr. and Mrs. Lilia kag Ramon Taton, sa kay Maninoy Rimo, di kay Maninay Clarita Tampipi, sa Gardenville sa Division Barangay Tangob. Si Julius Rainer, araman ga monitor sa aton, kag ang bilog nga puwersa sang Valladolid PNP. Sa papangunan ni Police Captain Josette Catonina, Mr. Mrs. Lowe Di Paulan family sa madungganon voice da kag kay Kenneth Valencia ga monitor gid sa aton sining pagpangalaga. When we come back, report sa aton sining mga patrol unit reporters Action Eddie Daboso kag Action Dale Salazar. Ina sa pagbalik sa inyo palatuntunan pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Makalimutin ka ba? Mag-Dr. Alfred.
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene
bawon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:44. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition. Martes nga presentation. Si Aksyon Dale alang-alang kay ara subong sa kwan sa isa ka press briefing dira sa City Hall, no? Si Aksyon Eden Aboso i-check tayo sa nga signal balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Parte sa report nga si Provincial Agriculturist Attorney Japet Mascolino nagsiling ila karon ginapreparahan ang posible pagkulang sang supply sang bugas diri sa probinsya sang Negros Occidental. Yari si Aksyon Eden Aboso, Kapitolyo Provincial Connection. Line number 3, Aksyon Eden, may hapon, please come in. Action na rin pahayag ni Provincial Agriculturist Attorney Japet Mascolino nga iyan na ginapreparahan ang posible man pagkulang sa supply bala sa bugas sa Negros Occidental sa bula naman iya sang Hunyo kag Hulyo. Sisiro kay Mascolino sa ining mga binulan ginapaabot nga gamay ang supply sang humay bangod gamay lang nga area ang ginaani bangod kumbaga action Eric gikan sa dry season. May baluan nga sa isa ka adlaw nagalambot sa 20,000 kasako sang bugas ang konsumo sa probinsya kundi nati 20,000 times 30 butal sa isa ka bulan action Eric kadagan 600,000 ang maiguan sa isa ka bulan. Apang sa isa kay Mascolino pag-abot sa bulan sa Hunyo bulubanta ang local production nagalambot lang sa 142,000 lang kasako. Rason nga nagsulat na si Governor Eugenio Salacson sa National Food Authority nga nagapangabay sa augmentation man sang 100,000 kasako sang bugas para sa bulan sang Hunyo kag 100,000 man sa bulan sang Hulyo. Di palayag ni Mascolino paagi sa augmentation sang supply gikan sa NFA subong man sa padayon nga domestic kag international importation mapunan ang kulang nga mga sako sang bugas para naman iya sa probinsya. Pamatiraton si Provincial Agriculturist Attorney Japet Mascolino. Subo ka bulan din, no? May supply ta kay may nag-abot man nga mga importation das sa augmentation sang in-face sang kuan ila diri nga tax diri sa Negros Occidental. Sa subong may ani pa man ta diri sa aton sa kuan sa province. Sa May wala pa man ta problema gid. Tapos even sa succeeding months si Gobong nagpatawag sa meeting with our rice traders sa province and they also assured nga just like previous years during this period nga medyo gamay aton production sini nga mga binulan June July no kasi amo ni ang pinakagamay nga area ang aton maani so ang aton nga ma-supply sa June kung sa local production na din almost lang mga 141,000 bags. Ang aton nga monthly ta nga consumption buta mo 20,000 na lang times 30 days. That's about 600,000 bags. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Eden Aboso, Kapitolyo Provincial Connection. Talos kay Aksyon Marlon Ginovea. May hapon dira kay Lodi Eduardo de la Paz.
Monitor gid sa atong sini nga pagpangalagad amo man kay Nero Reluta and company. Araman si classmate Merly Dolido Magallanes. Monitor man sa aton si Marie Hasmin Nonggan, si Lera Garalda, si Cassie Pisong, Yayon Toto Irol, si retired police Colonel Placido Hintoleyo and family monitor man sa aton si Brian Ledesma, si Ligaya Baldirama, si Apong Alagos, monitor man sa Hacienda Mercedes, Barangay Maaw, Bago City rin kay Sheila Alagos. Si Philip Laurentiera, monitor sa aton. Si John Langosta, Toto Roy Beltran. Si Cady Laurilia. Sa Minoyan Morsya, si Toto Philip Laurentiera, kalida. Albert Kaluoya, sa Kailito Dayap. Tamya ko lang si Tatay Elias Dolido sa Barangay Paloma, Valladolid, dalini sa palangga mong anak, classmate Merly Dolido Magallanes. Agustin Barayoga sa Pahanukoy, Fritzy Gay, Jade Narciso. Paring Kenaron Sagay. Sa Batangas City, si Ali Andreo Villarreal Gutierrez. Ozairo Maigas. Sa kay Philip Isulat, sa kay Jesse Mark Ann, napamati masaton si Ebony Butcher sang Germany. Haraman, si Nanay Wilma ginatamya awi lang ara sa kong subong sa Manila. Si Chen Chen, si Zairel, Gaitan family dira sa Lumbia, Kamansi, Kabangkalan City. Chinsay Gaitan ang nagatamyaw sa Manila. Ibi magkalaw nara si Rosini Cueva Pitugo. Ngayong hapon nila kay Police Captain Wilfredo Binoman Jr. ang mapisa nila ng hepe sa Ibi magkalaw na. Si Belen Salaw, si Maninay LC Kagbong Nyadas, sa Isabelang Pizzahano, kamonitor si Richard Esmeralda, Santos Welma Bertumin, sa Barangay Binamonte Ara, si Heaven Heaven, si Manjo Arnejo, monitor man sa Wellington, New Zealand. Araman si Julius Farenas. Si Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, monitor man sa aton. Si Hugh G. Munares. Mr. and Mrs. Calves, Judith Calves Pamposa and family sa Emerald Street, Barangay Tangub, monitor sa aton. Amo man si Junior Mainit Region. Sa pamilya kuda sa Alianza Bago, Elizalde, nanay ko Jutay, tatay ko Junior, mga utod kuda ga monitor gid sa Action Radio sila ni Rosalie Elizalde. Smigol Bagis dira sa Panukoy mayong hapon. Pod gisla sa ato Saan dumana nara si Condrado Amante. Kaya as Jenny Ferres sa Binalbagang ginatamyaw ka ni Jo Marie Formentera. Green Energy dira sa Barangay Bilamonte, Jeff Chavez sa nagatamyaw. Orly Dimitilio kapamati dira sa Talisay, birthday niya subong. Alin kay Algin Lien pamati gisubong si Jar Prince Riva araman si Rota Kuzawa baw monitor man siya si Rota Kuzawa da mayong hapon. Eli Guerrero, Pontenegra family, Tyson Magubat sa and family sa Linawon, Kawayan. Jenny Arellano sa Barangay Villamonte, Purok Sabis, ang nagatamyaw. Action na Eric, monitor kami ni Charlie. Salamat sir, mayang hapon. Uli kay Social Malacasti.
Sa kay Madam Nilda Siguanse. Sirado na ang ABS how. Sila ni Alan Castro. Kamonitor siya sa ato. No? Salamat, Gid. June Kanyal. Katamati, dira ang pamilya Kanyal. Si Kimlin na Ehersito, Araman. Ga-monitor sa aton. Pamilya Lumawag sa Barangay Bata. Watching from Hong Kong, Rakilina Lumawag ang naga-tamyaw ga-monitor gid sa aton. Salamat gid sa inyo dira nga pag monitor sa aton kada hapon. Dara sa may Salvacion Morsya, si Toto Nero Riluta and family ga-monitor gid sa aton, no? Sa aton sini nga pag pangalaga. Again sa kay Eduardo de la Pazda. Maninoy maing kay Maninay Chari Salvacion da mayong hapon. Sa kay Bigo ko John Solinap, kay Mrs. Ronaldine Solinap dira sa La Carlota City, sa mga RG Sol Roping Boys. Tutokin sila sa aton sini nga pag pangalaga. Mabalik ang inyo sini palatuntunan pagkatapos lang sa ato sini importante dugang nga mga pahibalo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balita, una sa aksyon! Pabalik diri sa ato papalagat mayong hapon dira sa kay Carl Tambabix kag Ewell kag Jewel sa Binalbagan. Halin kay Karkar mana aya. Aguyo family sa Mansawin. Diratamya kamo ni Robert Aguyo. Kay
Kay Papa Adrias da monitor kami halimpas ang una. Siling ni Darwin Ligaspe. More update karon sa COVID-19. Kag-interview mabatian karon sa pagpangalagad sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Ang kapulisan tati bay gapon untat. Apoy kapoy nga to kapulisan bro di. Tungod sa another extension nga 15 days enhanced community quarantine. Padayon ang serbisyo sang inner border control. Basiling ka inner, bot siling sulod city proper sang Bacolod. Well, abot sang aton nga mga boundaries bala, mga outside border control. Hopefully matapos-tapos na ning aton nga mga problema. Hopefully makagiho-giho na sang maayo ang aton nga na makaturan after sang May 15 nga extension sang ECQ. Kaya daw nga halos tanan daw nagapangamuyo gid, no? Nga hopefully matapos-tapos ng ECQ kag ma-downgrade sa GCQ, General Community Quarantine. San paano makagyaw-gyaw ng mga negosyo di sa Bacolod? Kag ang aton nga mga obreros ba ni? Kasi tuod lang ti. Okay na ako nakabaton katuod sang special amelioration. Pero kung anong wala yan nakabaton, nagapanghakroy gid sa pagkamatuod lang, no? Kung mga iban na gigil, gutom na gutom. Makabalik sila sa nga trabaho. Bisan paano, sigurado ang 15-30 nila yung sweldo mo. May hapon dira kay Maricel Aribalo Bindola. Way man sa untat nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalaga. Amo na siling kubala kapulisan ta way mahimo. 12 oras ang ila sini nga duty. Mabulo sa ila 12 oras man. Halos sila makapauli, makabulo banding sa sini pamilya nga makatabang-tabang man sa kakapo nila, huwag gid mahimo kay ti. Tapos off duty, bawi kaon, bawi tulog, pagbugtaw, balik naman duty. Pwede kita panahon sa ato sini nga pagpangalagad Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Miyerkules, same time, same station. Apo diri sa aton nga mga patrolyo net reporters in action, ang nagpangalagad karon nga hapon ang aton nga mga technical partners, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinevaya, ang inyong regular anchorman sa silinga patuntunan, talos lang ako di temporaryo, kada Martes. Pero, kitanay kita karon alas 9, tudto alas 10:30. Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Bagbaro nagasaling. Salamat gid sang inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,